Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Magabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Nursing attendant, patay anong ang pilason sa magbungguanay ang auto kag truck sa Cadiz City. 180 ka kilos ang isda nga ginkuha sa baybay pinaagi sa dynamite fishing na diskubrihan sa food terminal sa Bacolod. Sa Lakyan, gintuyo nga kawatan, kaingod nga nagbulig, nakastiguhan sa mga sospek. Traditional jeepney group magauntat biyahe sa Miyerkules. Kag sa Good Vibes, Marang, Bangustin, Rambutan, Durian kag Lanzones, amat-amat na nga nagadagsa sa Concepcion sa Talisay City. Inanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, katapos ang traditional jeepney group ang magauntat biyahe sa Miyerkules. Magluwas sa ginpatigay nga transport caravan, mag-upod ang katapos ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers ukon bakod sa simultaneous national transport strike sa Miyerkules. Ginsiling ni Bacod President Rudy Catedral, wala sila nagakalingkang bisan hindi pabor si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ginpagwa nga resolution sa Senado angmot sa pagsuspend sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Gani liwat sila nga magauntat biyahe kabahin sang pagpanawagan para kanselahon ang ginpatuman nga PUVMP. Ginabi-abi ni Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sang Committee on Transportation and Traffic, ang tikang sa Traditional Transport Organization. Pero nagapati siya nga dapat i-consider man sa tagsa ka sektor ang 75% sa modernized jeepney operators nga nagabiyahe sa syudad nga nagsuporta sa programa sa Department of Transportation. Sa akon, dapat may ara konsiderasyon sa mayoridad nga nagpasa idalom sa sining programa. What do you do with those nga nagpasa idalom? May balayran na sila nga mga amortization kada bulan. It does not make sense nga kung taton mo just because isa ka facet. You have to examine all of the aspects of the program. Sa number 9, tigayo na nga na-justify Nanday Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena sa kagtatlo ka iban pa ang damlag paginasiling nga discrepancy sa pirma sa mga performers nga nagbaton sa honorarium nga ilagid man ang amo nga mga pirma. Tigaylo sa resulta sang joint investigation nga ginpatigayon angot sa ginpapanaog nga show cause order, gin strongly admonished kag sternly warned Sunday Dicena, duha ka mga cashier, disbursing officer kag isa pa ka cashier angot sa damlag gin question nga 13 ka mga lagda sang performers nga nagbaton sa honorarium bangod sa ginaliga discrepancy. Ginpaandaman sila ing kaso nga masulit liwat ang mas mabugat nga penalidad ang ipatuman. Sunod sa kay Nelias, mismo ang mga performers ang nagbaton gid man si ilatag sa ka-honorarium kag ang ginasiling discrepancy tugal sa paglinlain sa ilang mga pirma dala sa ilang pagkahubin. Samtang ginklaro ni Nelias nga ang pagpanaog sang show cause order nila na base sa mga reklamo nga ilang nabaton o kun mga mamutikan nga discrepancy kag wala sang ginasiling personal nga motibo o kun balasihan. With regard sa discrepancy sa signatures, na-resolve na to namon, no? So, gin-dismiss namon based on lack of substantial evidence kaya tungod nga naka-justify man ang personnel sa treasurer's office nga lang mga bata manggid sila mo, so is aga sala aga kambyo-kambyo ila firma. So umano na sila ng updates. Sa number 8, Bacolod LGU ang magapatigay sa on-site construction project para sa mga nadulaan sang balay sa Purok Kagaykay sa Barangay 2.
Nakita ni Mayor Alvi Benitez ang peligroso nga kahimtangan sa mga nasunugan nga pamilya sa iya pagbisita sa Puro Kagaykay sa Barangay 2. May mga pamilya nga karon amat-amat nga nagabalik sa ilagin istaran, pero hindi iniluyag sang alkalde tungod makaapat na kabeses nga nagluntad ang sunog sa amo nga lugar. Gani iya ginmanduan ang City Engineer's Office para masuguran ang ginaplano nga on-site housing project sa ginkabig red zone o kon fire-prone area. Naglabot sa 81 ka mga balay ang gintupok sang kalayo sa nagluntad ang sunog sa Barangay 2 sang Hulyo 31. Gindugang niya ang housing project ang mangin basehan sa masunod pa nga mga on-site housing project, ilabi na sa mga red zones nga masami ginaistaran sa mga illegal settler families. Sa record sa natukod nga Red Zone Task Force, nagalabot na sa 280 ka mga purok sa Bacolod ang makabig fire-prone area. Mga areas nga ginatindugan subong sa mga informal settlers, wala naga-conform sa mga standards na. That's why we have declared them red zones. I just signed a task force to identify ang mga red zones kag magpangita sa mga solusyon para maproteksyonan sila. For the longest time, daw ginabulag-bulagan tala niya mga areas nga ni. So, if you look at it, kaluluoy man ni sila, they're not being given the assistance coming from government. Kasi mga government, di makabikasulod kay amo ni mga kung ano-ano mga rason. At hindi man pwede nga why may mahimo. We have to do something. Sa number 7, anyos ka lalaki nga nagpugong sa mga kawatan nakastiguhan sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Makita pa sa CCTV video ang duha ka mga lalaki nga nagkakasang temporary rims ang nagaparking nga salakyan sa Dalan Malaspina sa Barangay Villamonte Sabado sang gabi. Nagtinagol ang mga ido gani nakabatsag kag naginuwa ang mga tagbalay. Natabuan nga nakitaan sa 35 anyos ka trabahador sa vulcanizing shop ang natabo. Gani gilagas ang duha ka mga suspect bitbit ang baseball bat. Wala siya magdumdum nga may apat pa ka mga kaupdanan ang mga suspect. Gani naagaw sa iya ang baseball bat kag sunod siya kaging kastigo. Hindi naluyag pa sang 35 anyos nga magpa-interview. Pero nagwa sa nagligad lang nga tuig, ginkarnap man sadto ang motorsiklo sang iyang amo. Tigayon ini nga na-recover sa kapulisan sa bulig sang CCTV sang iya kaingod nga iya man ginbuligan. Gisiling ni Police Captain Francis De Pasukat, commander sa Police Station 4. Saludo siya sa ginhimo sang 35 anyos. Pero nagapangabay siya sa publiko nga magtawag gilayon sa malapit nga police station agud hindi mabutang sa risgo ang ila ka buhi. Sa number 6, 180 ka kilos ang isda nga nakuha gikan sa baybayon pinaagi sa dynamite fishing na diskubrihan sa food terminal sa Bacolod. Naabtan sang otoridad ang 6 ka abandonado nga mga boxes nga nagaunod sang badlon o kun golden trevally nga isda sa food terminal market sa Barangay 6 sa siyudad sa Bacolod Domingo sang hapon. Suno kay Coast Guard Commodore Johnson Benjamin, Station Commander sang PCG Substation Northern Negros Occidental, Bacolod City, nagpatigay sa Joint Operation ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Coast Guard Station Northern Negros Occidental, kag Police Station 2. Nadiskubrihan ang boxes sa mga isda. 1:45 sang hapon nga ginabulubanta nagabugat sang 180 ka kilo kag nagabalor sang 50,000 pesos. Suno kay Benjamin, iligal ang pagdakop sa mga isda bangod nagkuha ini pinaagi sa dynamite fishing kag wala na hibaluan kung sino ang tag-iya. Kung matumod ang tag-iya sa mga isda, magapangatubang siya sa kaso may angot sa Section 126 ng Republic Act 10654 o kung possessing, dealing in, or disposing illegally caught or taken fish. Gindonate ang mga isda sa orphanage nga Holy Family Homes Incorporated sa Barangay Kabug, Siyudad sa Bacolod. Sa number 5, masobratanan sa 3 million pesos nga balor sa suspected shabu ang nakuha sa separado ng mga buy-bust operation sa Bacolod sa weekend.
Ginabulubanta ngayara sa 2,040,000 pesos ang balor sa ginasuspetsuhan sa bunga na recover sa Joint Drug Buy-Bust Operations ng City Intelligence Unit sa BCPO kag Police Station No. 8 batok sa 3 ka persona sa Purok Roadside, Barangay Tangob, Syudad sa Bacolod, Sabado sa gabi. Ginkilala ang nakaradakpan nga sanday Jerome Paurilio, 11 partner nga si Ivy Jean Colonia kag Lloyd Paul Takulan. Sunod sa CDEU, ang mga subject ang miyembro sang Bugalon Drug Group nga among ginapatihan major supplier sa illegal nga droga sa Bacolod kag Negros Occidental. Arestado naman ang duha ka mga persona matapos makuhaan sa masobra 1.7 million pesos nga balor sa suspected shabu sa Drug Buy-Bust Operations ng Special Operations Unit 6 ng PNP, Drug Enforcement Group kag Police Station 8 sa Barangay Sikang Airport sa Bacolod Domingo naman sa kaagahon. Ang mga naresto amo sanday Marivic Montes kag Rian Espinosa sang Purok 1 si Barangay Singkang Airport. Sunod sa kay Police Major Eugene Tolentino, nakuha kay Montes kag Espinosa ang 11 ka bulto kag 3 ka mga not tied transparent plastic sachets ang suspected shabu nga ginubulubanta nagabugat sang 255 grams kag may standard drug price nga 1,734,000 pesos. Sanday Montes kag Espinosa ang detained karon sa custodial facility sa Police Station 8. Sa number 4, Mayor Albi Benitez ang nagahinyo sang paathag sa pagdismiss sa kaso may angos sa pagpatay sa kay Nicos Balagosa. Sila ang magabulig man sa pagalubad sang kaso kasubuman pagpadakop sa responsable sa krimen. May report si Nico Delfin. Hindi mahangpa ni Mayor Albi Benitez kung nga gin-dismiss ang fiskal ang murder complaint angot sa pagtiro kag pagkapatay sang grade 11 student nga si Nicos Balagosa. Gani naghinyo na siya sang pathag angot sa ginpagawa nga resolution sang fiskal sa nagligad nga bulan. Nag-file ang parents and ng motion of reconsideration. I'm calling right now the prosecutor to give me the reason nga gin-dismiss nila. But for now, yung mayor, ang suspect at large kahapon. At large ka. Okay, why may suspect kita pero why charge? Okay, the charge has been dismissed. So hindi ko maintindihan nga gin-dismiss. Nag-file na sang motion for reconsideration ang kampos ng pamilya Balagosa sa bulig sa Bacolod LGU. Nakigsugilano naman ang alkalde sa pamunuan sa Bacolod City Police Office angot sa pagdala na sang reward money para masulbar kag magkaladak pa ng mga nagkapalag yung gunman. Hunyo 2 ang ginsulong sang duha ka mga gunman ng 21 anyo sa ilang balay kag sunod yung tiro kag napatay sa atubang sang iyang mga ginikanan. Isa sa mga gunman ang amay sang 17 anyos nga dalaga nga ginaligar ginimuslan sa mga abyan sang biktima. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 3, sa masunod nga semana patigayunon sa United Negros Alliance o kununega ang ilang General Assembly. Kasunod sini, ipaabot ang ilang line-up para sa 2025 elections. Inisunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagaserbi presidente sang UNEGA. Pagkatambungan ini sa mga katapos ang partido nga nagalakip sa ilang mga key officials kag mga alkalde. Iga-announce sa kay Ferrer ang ilang mangin manok sa vice gubernatorial race nga ginapaabot nga mangin si board member Jose Benito Alonso. Si Ferrer ang damlag pa nagisaling na nga siya ang interesado magbalik bilang 4th District Congressman kag siya ang handa na para diri. Pila sa luyag niya nga ma-resolve amo ang ginapaabot nga pagsumpunganay ni Moises Padilla, Mayor Ella Garcia Yulo kag Vice Mayor Ian Villaflor nga parehas nila nga kapartido sa mayoralty race. Sa Kabangkalan City, mabaskog ang uring-uring nga magapapili si board member Valentino Miguel Macho Alonso sa UNEGA bilang alkalde. Damlag pa nagwa man ang istorya nga magapapili si Anay Mayor Isidro Zayco sang Love Negros bilang alkalde man sang Kabangkalan. Independent naman ang nagapungko karon nga alkalde sa syudad nga si Mayor Benji Miranda. Sunod sa kay Ferrer, hulaton na lamang sa publiko ang mga announcement sang partido bahin diri. May alliance sa tunga sang Love Negros kag UNEGA. Samtang sa karon, wala sa may nagpabutsag nga intensyon gikan sa mga Arroyo para sa congressional race sa 5th District sunod sa kay Ferrer. Hindi ba? Si karon may maglagan na iya nga member sang UNEGA. So, ang nga mga area, hindi ko ka comment, hindi ko kahatag sa akon opinion na. Sinoyhan maglagan sa sinong potential nga UNEGA para sa Kabangkalan, Vice?
Si Board Macho? Sinong ipanlaganon nyo sa kabangkalan nga uniga? Wala. That's why, gambal ko, hindi ko ka-comment sinadang area. Wala tanyo na lang. Sa number 2, paglagda para sa implementing rules and regulation para sa Negros Island region na ginapaabot antes magtakop ang bulan sang Agosto. Kag ini ang patigayunon sa isla sang Siquijor. Suno kay 5th District Congressman Dino Yulo nga katapos ang technical working group ang final draft ang igapadala sa mga gobernador, mga congressional representatives kakatapos sa mga national agencies para sa ila final comment. Kag kun wala na sang igaligwat pa ang amo nga draft, amo na ang pirmahan sa Siquijor. Yara karon ng NIR sa transition period pa. Ang personnel complement lakip ng budget ang magagikan sa existing budget nga nasubmit sa idalom sang National Expenditure Program. Samtang, ang mga regional offices ang ipahamtang sa mga lugar nga naparte ni Sir sa ila sandig sa nakasaad sa layi. Kung ginaduso man ang mga regional offices ipahamtang sa isa ka lugar o kung regional center suno kayulo, kinahanglan ang pag-amend sa layi. There is no such plan because in the days nakasulat nila sa kuano sa aton nga 12 Republic Act 12,000 nga may ara nga mga clusters nga will be in the oriental side and there are clusters will be on the occidental side. To make that a reality, Kong, you would have to amend the law, no? Para kung isa ka regional center, no, not unless example, bino ang tanan nga Negros cluster will be lumped up in one area, that's possible, no. But if you want one regional center, no, then it has to you have to amend the law. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nursing attendant patay samtang ano ang pilason sa mabungguan na yung auto kag truck sa Cadiz City. Sakay sa auto, isa ka pamilya nga magapadulong kuntani sa Bacolod para maglagaw. Yaring report. Nagbinuligay ang mga rescuers sa Manapla kag Cadiz City para makuha gikan sa driver's seat ang lawas ni Jeneline Amante, 37 anyos kag isa ka nursing attendant sa Cadiz City District Hospital mga alas 10 ang aga sang Sabado sa highway sa Barangay Kaduhaan sa Cadiz City. Naipit ang ilawas matapos mabunggo ang ginadrive niya nga auto sa pangulihi sang truck. Sa kakusog sang impact, nakakaspati ang mulihi sang truck. Wasak naman ang atubang sang auto. Sunod sa kay Edwin Polves, malapit lang sila sa area sa natabo ang bungguanay. Naabda na lang nila ang pilason nga senior citizen nga lalaki. Sagwa sang auto kag ang mga minor de edad nga pilason man. Pero pagkabot, ano napdan mo nung? Aragasan digang mga laki. Tigo lang? Oo. Dam, puro sa tanang pilasan tam. Sunod sa driver sang truck nga si Freddy Marikit, ang auto halin sa Cadiz City proper kag pagwa sa syudad. Sila naman halin sa Victorias kag Cadiz para mag-deliver sa construction materials. Hinali na lang kuno nga nagwa sa iyang alin ng auto, bisan wala man ini sa may gin-overtaken kag nagrekta bunggo sa iyang truck. Naghingagaw pa sa likaw pero nalabot sang autong iya pang ulihi. Nagdapating siya sa driol kung ano sa man. Tinagi nga ako may pigad, ilampot sa kitang bulit namon niya eh. Cutting namin mo nag-cutting siya, nagwa sa piyakalin? Ano pa siya sa piyakalin niya, way man to sa lakyan sa piyako. Wala man siya may gin-overtaken? Naglapaw lang siya sa piyakalin? Gulugan siguro. Ginpang dala sa ospital ang mga nagkalasamaran nga mga biktima nga isa ka senior citizen kag anom ka mga minor de edad nga amay kag mga hinablo sa napatay nga nursing attendant. Si Jeneline naman patay na sa mag-abot sa ospital. Sa isa ka resort sa may sitio Alimatok sa Barangay Celestino, Villasin sa Cadiz City naman, nabailuhan sang kasubo ang sinadya nga team building sa mga barangay health workers. Sa nagkasignal sila, nakabaton sila sang tawag. Ginhabalan sila nga papulion ang isa nila kaupod nga BHW kay naaksidente ang iya nga anak. Ang ginatumod, amo ang iloy ni Jeneline nga kaupod nila. Ba Diyos, why ka kami kabalo sa pamangkot man sa sir kung paano bala kung natabo siya bata naman basta na Tiwai ko aksidente diya lang. kapag man sa kabalo. kay akong kontak. Sino na tawag si mo, ma'am? Ang head nyo? Sa BHW? Ano lang ang hambal sa inyo? Pabalon ko lang Pabalon. kuno nga na aksidente ang iya bata. Bago man lang din Bata nawag ito. sir nga nagpabalo nga Gilayon siya nga nagpanaog kag nagpadulong sa ospital.
Wala sa makahibalo nga ang abda niya didto bangkay na lang sang iya nga anak. Sunod sa kadis PNP, may inisyal na nga pag-istoryahanay sa tunga sang pamilya sa napatay kag sa tag-iya sang truck samtang ang iban nga mga nasamaran sa Bungguanay ginpangsaylo na sa isa ka ospital sa Bacolod City. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nagakaon ka bala sang marang, mangustin, rambutan, durian o kun lanzones, amat-amat na nga nagadag sa ang ini nga mga prutas sa Concepcion sa Talisay karon. May report si Romeo Subaldo. Halos bisan diin lang, may mga prutas sana nga naga-display sang rambutan, lanzones, marang, durian kag mangustin sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Halos bisan diin man nga parte sang barangay, may mga puno sang kahoy sang sininga mga prutas. Popular ang Concepcion bangod sa sininga mga prutas kag ang kapistahan gani sang barangay ginatawag nga Maradula o kun short for marang, mangustin, rambutan, durian kag lanzones. Ang ini nga lalaki nagapangompra sa mga marang, inog baligya pa ini. Bago lang gid-harvest gikan sa puno kag inog deliver. Dihara sa unahan, sir? Sa lunan lang? Bago ni kuha na ran? Bago ka, sir. May panahugasan, no? Nan. Dili na ko. Kung ano kagwapo ang nag-harvest, kag ang tag-iya, kag ang nagbakal, sir. Amo man kagwapo ang sambunes sa mo. Tawad man? Ipalabot lang sila, sir, ah. May nagapanaka sang kahoy nga may balon nga kaing kag dira ginabutang ang mga marang. Kag ang manugbakal nagahulat sa gwa. Sunod sa kay Marlon Patilla, ang iban sa sininga mga tanom gintanom pa sang iya mga ginikanan. Gindugangan niya pagin ini para magdamo. Kag kada magsulod ang bulan sang Agosto, masako na sila sa pag-amat-amat harvest, dululungan sa pagpamunga ang ini nga mga prutas. Udululungan gina sila. Ay, parte. Every year gina ya. Oo. Si imo ni sir, gitanong mo ni dugay na. Udugay na mga dagan na ni mga tag 7 years. Si Kagawad Melida Hunota, nagapamakal sang lanzones, iya pa ini inugpadala sa magabiyahe pa Manila. Request ko no ini nga pasalubong, lanzones gikan sa Concepcion. Dano ipadala pa ni sa Manila? Oo. Amo na request kita sa tag Manila. Gin-request. Dili kita pa sa Concepcion. Kaya mas Kada mo man to sa Manila, ti gusto nila. Gusto nila matilaw sila sa Wala to sa babaw ng prutas itan. nga lansones sa Concepcion. Oo, ganit. Pun weekend, nagadagsa ang mga bumalakal kalabanan nagalabay diri antes magsaka sa mga resort sa Barangay Kabatangan. Pati ang ini nga baligyaan sa igad sang karsada, halapitan man sa mga nagapamakal sang prutas. Oo, mga pangayaw nga alin sa syudad. Iba ni lain pang nga lugar. gahapit di magbakala ni Gahapit. prutas. Okay. Ma'am sir, Ang marang, ginabakal sa puno sang napulo ka pesos kag ginabaligya sang 20 kada isa. Ang lanzones sa unang agwa mahal pa, nagalabot sa 140 ang kilo sa mga baligyaan. Ang rambutan, 50 pesos ang kada kilo. Ang mangustin, 70. Kag ang durian, depende sa variety. Sunod sa mga nagatanom sa prutas sa Concepcion, manami ang tubo sa sininga mga prutas kag matamis bangod sang klima. Dugang pa nila, basta mapisan ka lang magpananom kag magsagod sang sininga mga puno, may extra income pagsulod sang bulan sang Agosto, tub-tub na mag-Oktubre. Basta August, si Concepcion ginadagsagid sa mga manugkaon prutas, may mga pait-ulukan pa natudahan. Anong paborito mo tuloy? Rambutan. Parehas na rambutan. Kagam ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.